Kag sa number 1, plano para sa bago nga city pound, ginpakita matapos petisyonan sang Animal Welfare Group ang kahimtangan sang dog pound. Sa post ang Animal Welfare Group nga Passion Project, ginpakita nila ang kahimtangan sang dog pound sang Bacolod. Nagaginutok ang mga ido kag wala na matinluan ang lugar. Malawig na kuno nga makaluluoy ang kahimtangan sang sini nga pasilidad sa Barangay 35 sa Bacolod. Madasig ginpasapasahan sa social media ang post. Ginpetisyonan sa nagkalain-lain nga grupo ang pagdula sa dog pound kag pagkaka sa city veterinarian sang syudad. Kaina sa press conference ni Mayor Greg Gasataya, ginpakita niya ang proyekto sang lokal nga panguluhan para mapasangkad ang serbisyo kag pagtatap sa mga kasapatan sa syudad. Magasapol siya sa mga animal welfare group sa masunod nga mga inadlaw agud i-present ang plano kag batuno ng ilang mga suwestyon parte sa pagdumala sang shelter. Ang proyekto nga igapondohan sang kapin 10 million pesos para sa pagtukod sang bag-o kag mas kumpleto nga animal shelter nga may kapasidad nga maka-accommodate sang 500 ka mga ido. Magabutang man ang syudad sang bag-o nga assistant city veterinarian nga mas makahatag sang atensyon sa kasapatan sa dog pound. We also have a short-term plan, meaning udubraho nato within 2 months dara sa City Vet. Number 1, subong wide na kuryente for quite some time. Then, ang tubig ginpa-check na naton. Then, ang situation gid mismo sa animal shelter naton, which